Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalikad sa takpining alas 11. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Basta Radio Bombo! Sa aton sining mga kabombo adlaw kita karon sa Huwebes, Disyembre 29, tuig 2022, tatlo na lang kadlaw kag bagong tuig na. Ini ang bombo anay sa utok kag ini si Bombo Chama Blanco Hover sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. SK sa barangay tinukuan ning nagbutang sang rule sa panigayunon nga disco karon sa gabi. Shorts, crop top, sando hindi pwede kasulod. Sa pihak kabahin na banwa delayed nga sweldo sa mga empleyado, sino ay hanamay sala? Makawat sang motorsiklo dakop na. Test drive dala palagyo modos. Muni madalakuan mabalita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagar diri sa Bombo Hanay sa Uto. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa bilog ng kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Hali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, Disyembre 29 na, 2022 araw ng Huwebes. 3 days to go bago ang araw ng bagong taon. At sa ating mga headline, bilang ng mga nasawi sa Visayas at Mindanao flooding, lumobo pa sa mahigit 30 katao. Mahigit 500 Bucor officers nanumpa ngayong araw sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. At mahigit 3 milyon naman nakapagparehistro na raw sa SIM card registration process na italaya ng National Telecommunications Commission. At itong China nakahandang tulungan ang mga biktima ng malawakang pagbaha sa Mindanao. Sa international news, pakikisimpatya bumuhos ngayon matapos nga ang panawagan na panalangin nitong si Pope Francis ukol naman sa lumalalang kondisyon ni Pope Emeritus Benedict XVI. Dating Philippine Sports Commission Chairman Noli Ayala, pinasalamatan si Pangulong Marcos kahit siya ay pinalitan na sa pwesto. At sa NBA, National Basketball Association, ang Miami Heat na itala ang kanilang ika-18 panalo matapos na talunin ng Los Angeles Lakers. Ang Brooklyn Nets ay lumamang ng 1 punto laban dito sa Atlanta Hawks. At ngayon sa ating mga detalye. Tumaas pa mga kabombo ang bilang ng mga naitalang nasawi at ito ay umakyat na sa 32 dahil pa rin sa epekto ng pag-ulan na dala ng shear line sa Visayas at Mindanao mula pa noong Christmas weekend. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa ulat ng ahensya, 18 naitalang nasawi sa Northern Mindanao, 6 sa Bicol Region, 4 naman sa Zamboanga, 3 sa Eastern Visayas at 1 sa Caraga Region. Kaugnay niyan, 7 lamang ang naiulat na nasawi na nakumpirma doon sa mga pangunahing lugar at sumailalim sa validation. Ngunit kinakailangan pa na magkaroon ng verifikasyon sa iba pang data doon sa iba pang mga naitalang nasawi. Iniulat din ng National Disaster Risk
Reduction and Management Council ang 24 na nawawalang tao na tig-11. Diyan ho ay naitala sa Bicol Region. Meron din ho mga kabombo sa Eastern Visayas at meron din naman sa Zamboanga at sa parte ng iba pang lugar dyan sa Northern Mindanao. Dagdag pa rito, inihayag din ng konseho na hindi bababa sa 11 katao ang naiulat na nasugatan. Una nga rito ay nakapagbahagi na ng aabot sa 50 million pesos na tulong ang National Disaster Risk Reduction and Management Council para naman sa mga biktima na nasalanta ng malawakang pagbaha. Samantala, itong mga kabombo, yung Bureau of Corrections, meron silang bagong 500 Bureau of Corrections officer. Ano kaya ang mga direktiba rito ng pinuno ng Bureau of Corrections? May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Alaysa, nanumpa na ang nasa 533 ng mga bagong officers ng Bureau of Corrections ngayong araw. Diyan yan sa New Bilibid Prison sa bahagi ng Muntinlupa. Ito na ang ikalawang batch ng mga bagong corrections officers na na-hire sa taong ito sa ilalim ng panunungkulan ni Bucor Acting Director General Gregorio Katapang Jr. Ang naturang oath-taking ay pinangunahan din ng mismo ni Katapang, kung saan tinawag niya pa ang mga ito na bagong dugo ng Bureau of Corrections. Kasabayan ng pagbibiro na gusto umano niyang turukan ang mga ito ng anti-corruption vaccines upang hindi masundan pa ang iba't ibang mga insidenteng nangyari noon sa loob ng nasabing Bureau na kinasasangkutan pa ng ilang opisyal nito na dawit sa ilang mga tiwali at iligal na gawain. Dito ay mahigpit ang kaniyang naging paalala sa mga bagong tauhan ng ahensya na huwag maging korap at huwag na kumurap sa pagbabantay sa mga bilanggo at gayon din sa anumang uri ng tukso upang hindi mawala ang mga ito sa tamang landas. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Bucor Acting Director General Gregorio Katapang Jr. I-injection na namin kayo ng anti-corruption vaccine. Pero mangyayari yan kung i-calculating sa values nyo, puso, damdamin at pag-iisip. I-injection na namin kayo ng anti-corruption vaccine. Pero Bombo Marlene. Yan ang bahagi ng pahayag ni Bureau of Corrections Acting Director General Gregorio Katapang Jr. Kabilang sa 533 ng mga newly hired Bucor Correction Officers ay ang nasa 329 na mga kababaihan at 204 na mga kalalakihan. Malaking bilang dito ay pang mga criminologists at licensed teachers, habang ang nasa 289 na katao naman ang nakatakdang ma-assign sa New Bilibid Prison. Okay, Bombo Para Marlene. sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Okay, Bombo Marlene, ano ito? Saklaw na rin ba yung iba pang penal colony na pinamamahalaan ng Bureau of Corrections dito sa 500 na ito? O iba pa yung para sa Visayas at Mindanao, Bombo Marlene? Saklaw na yan, Bombo Dennis, yung ibang mga penal colonies. Actually, ito nga ang ginanap na oath-taking ngayon ay isinagawa rin via Zoom para makasama na makasabay na rin ang ibang mga bagong correction officers ng nasabing bureau mula sa iba't ibang panig ng bansa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ugnay pa rin ang mandatory na pagpapatalaan nito. Ayon ho yan sa ulat ng National Telecommunications Commission. Noong una ay nahirapan ang mga cellphone users na maiparehistro ang kanilang SIM cards, lalo na doon sa mga registration portal na ibinigay ng malalaking network companies dahil nagkakaroon ng matinding traffic o nagkakaroon ho ng pagbigat ng mga gumagamit doon ho sa portal. Kaya naman ay inatasan ng National Telecommunications Commission ang mga networks na magsumite ng kanilang araw-araw na ulat para na rin sa loob ho yan ng 7 araw simula ho nung Miyerkules sa anumang insidente ho yan ng hindi makumpleto na pagpaparehistro at
at iba pang mga usapin. Asahan na ng naturang ahensya na imomonitor umano sila kaya't mismo ang Department of Information and Telecommunication and Communication Technology ang may direktiba ho dito upang matuntun kung ano yung mga suliranin na kinakaharap at ito ay matugunan na sinasabi nga nitong itinuturing na test registration period kung saan ho ay inaasahan na aayusin naman ng mga telco ang naturang proseso ng pagpapatala. Ang SIM Registration Act ay kabilang sa mga batas na tinukoy ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang mga prioridad ng kanyang administrasyon at mabilis na inaprubahan naman ng Kongreso na nangangahulugan na ito ay ngayon na naipasa ang naturang panukalang batas. Sa karagdagan pang mga balita, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay humihikayat sa lahat ng mga cellphone subscribers na iparehistro ang kanilang SIM card ngayong umpisa na ang Subscriber Identity Module o SIM Card Registration Act. Sa isang pahayag ng punong ehekutibo, nagpaalala ito na mayroong hanggang 6 na buwan para makatugon sa itinatakda ng batas na mairehistro ang SIM card ng bawat isa. Ito anya ang itinakda ng batas kaya ang panawagan ng Pangulo ay i-register ng bawat subscriber ang kanilang SIM sa mga official links ng telecommunication companies at dagdag pa ng Pangulo ni Pangulong Marcos na kung may reklamo o anumang katanungan ay maaaring tumawag sa hotline na 1326. Kaugnay nito mga kabombo at ka-Star Nation, una nang inamin ng Department of Information and Communications Technology na maaaring magkaroon ng ilang mga problema sa unang 2 linggo ng SIM registration, bagamat nangako ang mga telecommunication companies na patuloy nilang pagbubutihin ang kanilang mga proseso. Ayon kay Information and Communications Undersecretary Ana May Lamentillo, magsisilbing test registration ang unang 2 linggo pero valid pa rin ito kahit pa magkaroon ng mga konting aberya. Samantala, ang National Telecommunications Commission, mga kabombo, mga ka-Star Nation at yung mga kumpanya ng yung tinuturing na Giant Telco ay kinalampag ho at yan ay para i-upgrade ang kanilang sistema para ma-accommodate ng maayos yung mga nagpapatala dito sa SIM card registration. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Dapat nang mag-double time ang National Telecommunications Commission at mga telecommunications company para mapabilis ang kanilang sistema dahil sa napakaraming makababayan natin na nais na mag-register. Ito ang panawagan ni Kabayan Party List Congressman Ron Salo na ang apelan niya matapos mag-trending sa social media ang mga reklamo dahil sa pahirapan sa pagpaparehistro ng SIM. Batay kasi sa mga report, nag-crash ang registration system ng mga telecommunications companies at hindi na-accommodate ang dagsa ng mga gustong magparehistro. Epektibo kasi nung isang araw ang Republic Act na 11934 o ang SIM Registration Law. Pinuri naman ni Representative Salo ang mga kababayan na gustong makasunod sa isinasaad na batas bagamat may 180 days period o hanggang April pa para makasunod sa SIM registration. Kaya apela ni Representative Salo sa National Telecommunications Company at mga telecommunications companies na patuloy na i-improve ang kanilang sistema para maging madali sa ating mga kababayan na makapag-register sa kanilang mga SIM card. Dagdag pa ni Congressman Salo, pwede ring ikonsidera na palawigin ang 180-day registration period kung kinakailangan, lalo na kung patuloy na nagkakaaberya ang sistema ng mga telecommunications company. Samantala, sinimula na ring talakayin ng House Committee on Overseas Workers Affairs ang panukalang expanding the use of legal assistance fund para sa mga overseas Filipino workers. Ayon kay Congressman Salo, mahalaga na magkaroon ng pondo para tulungan ang ating mga kababayan na OFW na nangangailangan ng legal na tulong. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Public Act 8042 has been retained by the Department of Foreign Affairs to continue providing legal assistance to other overseas Filipinos. So we will be hearing from the DFA as well as DMW and other stakeholders here for your comments. And hopefully, we can clarify these matters and hope to approve the same.
We note that this proposed measure was actually approved by the committee in the previous Congress, so probably we can already approve this measure and let the two agencies iron out later on the implementation guidelines and implementing rules and regulations. Second is the deliberation to House bills which aim to redefine the crime legal recruitment committed by a syndicate. These are House Bill 360 by Representative Wendell Tulfo and Vice Chair Jocelyn Tulfo, and House Bill 4940 by Representative Gaston Bunting. Both of these bills have similar provisions, and they seek to amend pertinent provisions of the Labor Code of the Philippines and recruitment committed by a syndicate by reducing the number of perpetrators from 3 to 2 persons. So we'll be hearing also from the Department of Justice for your comments as well as Ang pahayag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakahanda umunong tumulong ang China sa ating mga kababayan na biktima ng malawakang pagbaha sa Mindanao noong mismong araw ng Pasko, Disyembre 25. Sa isang statement, nagpaabot si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, ng pakikisimpatya sa mga biktima ng naturang trahedya sa southern region ng Pilipinas na nag-iwan ng maraming katao na nasawi. Nanindigan din ng China sa pagtulong sa Pilipinas na tinawag nitong mabuting kapitbahay, relative at partner sa mga ganitong kalamidad. Umasa din ng Chinese envoy na makabangon ang lahat ng mga apektado nating mga kababayan at muling maitayo ang kanilang mga bahay na nasira dahil sa malawakang pagbaha. Sa mga karagdagan pang balita, kumustahin natin mga kabombo kung ano na yung mga nagtaas sa presyo, ano? At yan ay lalo na yung mga pangunahing binibili pagka may malalaking okasyon, subukan ho natin itong buko, ano? Lalo't nang gagaling ito sa labas ng Metro Manila. Alamin natin ang ulat ni Bombo JC Galvez. Bagyang tumaas na nga ang presyo ng buko sa ilang pamilihan sa Metro Manila, lalo na't 2 araw na lang ay sasapit na ang panibagong taon sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga nagtitinda, sa Atrenta at Bisperas pa raw talaga nagbibilihan ng kanilang mga suki, kaya naman ngayon ay medyo kakaunti pa ang pumupunta sa kanilang mga pwesto. Ayon kay Nanay Ising Calpe, mahigit 10 taon nang nagtitinda ng buko dito sa lungsod ng Pasay, tumataas na raw ang presyo ng kanilang buko kada piraso. Sa ngayon kasi ang presyo ng buko sa kanilang store ay 40 pesos ang isa. Sa mga susunod na araw, aniya posible raw na pumalo sa 50 pesos ang presyo nito sa oras na magtaas na rin ang kuha nila sa kanilang supplier. Samantala sa payag naman ni Ate Sol Takasin, 10 taon ng distributor ng buko na mula pa sa lalawigan ng Laguna, ibinibigay daw nila ng wholesale sa kanilang mga suki ang buko ng 20 pesos at kung retail naman daw ay 30 pesos ang isa. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Ising Calpe at Sol Takasin sa panayam ng Bombo Radio. So ngayon, tumataas na siya, tapos hindi pa namin alam kung, kasi bukas may deliver pa kami, hindi pa namin alam dun sa supplier kung mag-i-increase pa siya. Ngayon is 40 pesos ang isa. Hindi pa namin sure kung magiging 50 siya, hindi pa namin alam, kasi depende sa supplier. Pag nagtaas sila, nagtataas din kami. Umaabot siya ng 50 pesos, mga 10 pesos. Oo, yun na yung pinaka-maximum niya, 50 pesos. So, yung ngayon, kasi nga season, medyo mabilis siya. Oo, mabilis siya ngayon kasi season talaga. 31, hanggang 31. Wala na, matumal na siya. Konti na lang yung stock, hindi na kagaya ngayon na marami yung kinukuha namin in-order kasi season nga. Pero pag hindi season, konti lang, halos kalahati. Ayun, gagawin buko salad, ginagawa mostly buko salad talaga pag ganitong may season. Tapos pag hindi naman season, yung iba, for personal use, kinakain nila yung buko, yun, ganun ang ginagawa. Alisa ngayon, nagre-range ang buko namin sa wholesale ng mga, binibigay namin sa mga bodega, saka sa mga magkakariton, binibigay namin siya ng 20 pesos. Tapos pag naman nire-retail namin siya, kami mismo magtitinda, binibigay naman namin sa mga suki namin ng 30 pesos. Yun. Pero bukas, magtataas siya na ng 35. Siguro hanggang New Year na yon. Yung sa ngayon, medyo kukunti pa yung mga namimili. Pero bukas, sinaasahan namin na dadami na yung mga mamimili hanggang sa sumapit na yung bago mag-New Year. Kami mismo yung kumukuha sa Laguna ng mga buko. Tapos kami yung nagluluwas mismo dito sa Maynila. Pagsapit ng bagong taon ayon sa mga retailers at distributors, asahan ang pagbaba ng presyo ng buko dahil tapos na ang peak nito at wala ng okasyon.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, itong Metropolitan Manila Development Authority handa na sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko matapos ang holiday. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula sa Star FM Manila. Asahan na ang mabigat na daloy na trapiko sa Enero 3 matapos ang holiday season sa Metro Manila. Bunsod nito ay naganda na ng maaga ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa dagsa ng mga sasakyan sa pagbabalik operasyon ng mga opisina at paaralan kasunod ng long holiday weekend. Sinabi ni MMDA Deputy Chairperson Frisco San Juan Jr. na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Transportation, Department of Public Works and Highways at bus companies upang planuhin ang maayos na daloy ng trapiko. Ginagawaan ng mga hakbangin upang maibsan ang perwisyo ng ating mga commuters sa lansangan. At yan po ay isang malaking challenge po dahilan sa unang-una, dumami na po ang mga sasakyan na dumadaloy sa ating main thoroughfare, lalo na sa EDSA, na lampas na po doon sa pre-pandemic levels. Mabot na po tayo ng 420 plus. Minsan ay maabot pa ng 430. Pero sa kabila noon ay atin pong napadaloy ang trapiko ng mas mabilis pa rin kaysa doon sa mga nakaraang taon ng pre-pandemic level. Si MMDA Deputy Chairperson Frisco San Juan Jr. matatandaan na lumampas na ang bilang ng mga sasakyan na dumaraan sa EDSA ngayong last quarter ng taon kumpara sa panahon bago pa ang pandemya. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Basang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ngayong nalalapit mga kabombo ang ating pagsalubong sa bagong taon ay kami huy nag-aanyaya na ngayon pa lamang ng, para sa ating mga taga-subaybay sapagkat maghahandog po kami ng espesyal na pagtatanghal ukol ho dito sa pagbabalik tanaw sa mga malalaking pangyayari ngayong 2022 sa ating year-end report. Yan ho ay isasayin papawid ho natin sa 2 ng Enero ng taong kasalukuyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa tayong mga balita susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! Viva, Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor Santo Niño! Bombo International News. Sa ating international news, nakiisa ang mga kardinal sa iba't ibang dako ng mundo sa taimtim na pagdarasal kasunod ng apela ni Pope Francis sa paggaling ni dating Pope Benedict XVI. Una nang inihayag ni Pope Francis na malubha ang iniindang sakit ni Pope Emeritus Benedict dala na rin ng kanyang edad na 95 years old. Ayon sa Vatican, lumala pa ang kalusugan ng dating Santo Papa sa nakalipas na mga oras. Matatandaan na noong Pebrero ng taong 2013, ginulat ng dating Santo Papa ang simbahang Katoliko sa buong mundo matapos na magpasyang bumaba ito sa pwesto halos 8 taon mula nang mapili bilang Santo Papa. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pope Francis. I'd like to ask all of you for a special prayer for Emeritus Pope Benedict, who in silence is sustaining the Church. I remind you that he is very sick. Let's ask the Lord to comfort him and sustain him in this testimony of love to the Church to the very. Sa iba pang
pang international news, inanunsyo ng United States at Italy ang mandatoryong COVID-19 test para sa mga manlalakbay mula sa China dahil ang muling pagdami ng mga kaso ng virus ay isang malaking alalahanin na dapat naman na kapag kumalat ay isang malaking alalahanin sa ating mundo. Ang mga ospital at krematorium sa buong China ay patuloy na nalulula sa paglobo ng mga kaso ng COVID. Ito ay labis na naapektuhan ng mga matatanda at mga comorbidities. Kaugnay niyan, mga kabombo at Kastar Nation, ang winter surge ay nauuna sa mga holiday sa susunod na buwan sa Lunar New Year, kung saan daang-daan o milyong mga tao ang inaasahang maglalakbay sa kanilang mga bayang kinagisnan upang muling makasama ang mga kanilang mahal sa buhay. Sa pagbanggit ng pangangailangang protektahan ang kalusugan ng mga Amerikano, inihayag ng US Centers for Disease Control and Prevention na mula Enero 5, ang lahat ng mga manlalakbay sa himpapawid na nagmula sa China ay kailangang magbigay ng bagong negatibong COVID-19 test result sa mga airline bago sila umalis at makalipad. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, yung pagbili ng mga basic goods ay pahirapan naman matapos ang padadala ng bahay nang hanggang 30 minuto ay magkakaroon ka ng frostbites. Sinabi pa ni Alba na may mga lugar na nawala ng kuryente at pahirapan din ang pagmamaneho ng sasakyan dahil sa madulas na kalsada. Dagdag pa nito na karamihan sa mga nasawi ay yung homeless population, lalong-lalo na sa estado ng Tennessee at Buffalo, New York, na may mga maraming naitala dahil nagkaroon pa ito ng secondary wave ng winter storm. May mga portable heaters naman na nabibili, which is really powerful. Kaya nga lang, yung mga homeless, for some reason may mga shelters naman sila, pero siguro yung iba, pa rin, lumalabas pa rin, kaya yan yung cause ng death toll na tumaas. Maliban pa, apektado din umano ang ilang mga Pinoy na naninirahan sa New York pero wala naman ito na balitang kabilang sa nasawi na mga kakilala nito. Inihayag pa ng Buholano na tanging magagawa ng pamahalaan doon ay tugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan ng mga residente dahil pahirapan din ang manggagawa doon mula nang nagsimula ang pandemya. Halimbawa, if you need yung mag-ayos ng mga furnace mo, pahirapan din. Dito ngayon sa US, iba na eh. I mean, since pandemic, talagang ang manpower mahirap kahit sa mapa-grocery, mapa-restaurant, lalo na sa mga skilled needs sa pag-ayos ng mga kuryente, mga furnace nyo, pahirapan ang tao. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa National Basketball Association, ang Miami Heat na itala ang kanilang ika-18 panalo matapos na talunan ng Los Angeles Lakers sa kanilang paghaharap at iba pang mga laro dyan sa National Basketball Association. Alamin natin sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Naitala nga ng Miami Heat ang kanilang ika-18 panalo matapos nilang ipahiya ang katunggali nitong Los Angeles Lakers sa score na 112-28 na ginanap sa FTX Arena sa Miami Heat, Florida. Pinangunahan ni Jimmy Butler ang Heat matapos itong makapagtala ng kabuang score na 27 points at 6 steal habang nasaing naman ang diskarte ng star player na si LeBron James para sa Lakers na umabot sana sa 27 points, 9 rebounds at 6 assists. Nagibabaw naman ang Miami Heat sa una hanggang third quarter ng game at nakuha naman ng Lakers ang ika-4 na quarter. Sa kasalukuyan ng standings para sa Eastern Conference ng National Basketball Association ay nasa ika-6 na pwesto pa rin ang Miami Heat habang ang Los Angeles naman ay nasa 13 pwesto sa Western Conference. Sa ibang game naman ay nabigong ipanalo ng Atlanta Hawks ang laban nito kontra sa katunggaling Brooklyn Nets sa score na 108-107 na ginanap sa State Farm Arena. Nagpakitang gilas ang star player ng Nets na si Kevin Durant at nakapag-ambag ito ng 26 points, 16 rebounds at 8 assists habang hindi naman umubra ang diskarte ni DeJounte Murray at nakapagtalasa na ito ng 24 points, 9 rebounds at 8 assists para sa Hawks. Sa uling minuto ng laro ay pinilit humabol ng Hawks ngunit nabigo itong basagin ng matibay na depensa ng Brooklyn Nets. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa dagdag pang mga ulat, ang Pinay top rank squash player naman ay nakapag-uwi raw ng mga medalya para sa ating bansa para sa 2022 Southeast Asian Cup Squash Championship na ginanap po dun sa Malaysia, ganun din sa Singapore. May ulat dyan ng Star FM Baguio. Ibinahagi ng Pinay top-rank squash player na si Jamaica Arebado ang sunod nitong plano matapos makapag-uwi ng mga medalya sa mga linahukan nitong kompetisyon sa Malaysia at Singapore. Nakakuha ito ng isang ginto at isang silver medal sa women's individual at mixed jumbo doubles sa 2022 Southeast Asian Cup Squash Championships. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinay squash player, nagpasalamat ito dahil nagkaroon na ng training court ang bansa para sa mga squash athletes at sinabi din nito ang mga naka-line up ng mga competitions sa susunod na taon. Sobrang happy po kasi first time ko po mag-gold sa SEACUP sa women's single po. Matagal ko na pong gusto mag-gold sa event na yan eh. Finally, after po 7th SEACUP, nakuha ako din po. Next year po, madami po kaming naka-line up po na competition po. Meron na po kaming sariling squash facility po namin, mag-host po kami ng mga ilang tournaments po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinay top-rank squash player na si Jamaica Arebado. Maliban kay Arebado, nag-uwi rin ng silver medal ang Kayod Pilipinas team na sina Robert Andrew at David Pilino sa men's jumbo doubles at Raymark Begronia at Lizette Reyes sa mixed jumbo doubles. Ang 2022 Southeast Asian Cup Squash Championships ay nilahukan ng mga bansang Brunei, Malaysia, Indonesia, Singapore, Philippines at Thailand. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Hollywood singer-songwriter na si H.E.R. ay pinagdiwang ang holiday dito sa Pilipinas at American rock band na Celsin ay magpe-perform daw para sa mga Filipino fans sa susunod na taon. May ulat si Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo at ka-Star Nation, ipinagdiwang ng singer-songwriter na si Her o Gabriela Sarmiento holiday dito sa Pilipinas. Ito ay para sa tagumpay ng singer sa mundo ng musika. Ibinahagi rin ng singer ang kanyang karanasan sa pagdiriwang ng Kapaskuhan dito sa bansa. At ayon sa international singer, masaya siyang nakasama ang ilang mga Pilipino at ang kanyang pamilya at open daw siya sa anumang collaboration at pagpe-perform dito sa bansa. Sa ngayon, ine-enjoy pa ng artist ang kanyang pagstay sa bansa maging ng mga pagkaing Pinoy. Samantala, inaabangan na ang performance ng American rock band na Celsin dito pa rin sa bansa. Matatandaan na nagsimula ang Celsin sa Orange County, California noong 2003 at naglabas ng 3 studio album at 8 single na kanta. Ang unang single ng grupo na Voices ay nakalista sa top 46 post-hardcore songs of the 2000s at ang pangalawang single na You're Not Alone ay nakalista sa top 10 essential emo power ballads sa Alternative Press naman. Inaabangan din ng kanilang mga fans ang pagdating sa bansa sa susunod na taon. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Star Nation and kabombo, we all would like to reach you. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating New Year's Countdown, 3 days na lang po bago ang taong 2023. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Radio at Star FM, bali-bali pa premyo na may kasyasiyahan pa. 6 million pesos nationwide ang kabugusan sininga premyo nga iga pang hatag. Nagahulat na sa mga maswerte sininga mga tagdaog. Samtang 1 million pesos sa cash prize naman sa grand prize ang nagahulat sa aton sininga grand draw winner. Sinuayhan ang panibag-o sini. Kami katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club sa palabuton sininga bagong tuig, bagong milyonaryo.
Sa aton sini nga mga kabombo, paday lang kamo sa pagtipon sa inyo sini nga mga produkto or sa mga produkto sa aton sini nga mga sponsor products nga sarang nga mahimo ninyo bilang proof of purchase. Ang mga proof of purchase naton sa aton sini nga mga kabombo ang tuman gid lamang kahapos pangitaon kay man available ini sa mga tindahan, sa mga sari-sari stores, grocery stores, supermarkets nga malapit sa inyo sini karon nga lugar. Ladies' Choice Mayonnaise, back reunion na with my one and only love, Ladies' Choice Mayonnaise. Isa ka empty stand-up pouch or label sa mayonnaise o kon sandwich spread, isa na ka entry. Ang Ladies' Choice tati amuning masaming ginahimo naton, ginalakot naton para nga makahimo kita sa macaroni salad, mga vegetable salad naton, no? Kag sandwich spread ti amo ni ang para iya sa aton sini nga tinapay palaman, no? Ti kung may tinapay ka na, may palaman ka pa sa aton sini makabombo no na lang kulang man kape. Ti kung magpangape ikaw, Nescafe, bango na with Nescafe. Bisan ano lang nga duha ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams, ukon Nescafe Original 26 grams, ukon Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Pwede man magamit sang isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack, ukon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Hindi gani kon ang imo siniya nga kape luyag nimo puro, no? Ti magpangapi na sang Nescafe Classic 2 grams ko Nescafe Classic 2 grams or masami naton yung bakal bala stick sa aton sini nga mga kabumbo o tatlo sina kabilog, isa na ka proof of purchase. Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kun kupon sang kupon sang sticker, no? Nga nagaangkon sang tanan sini nga bombo promo title, isa naman sina ka entry. Silver Swan sukang puti, sarap asim, isa ka empty stand-up pouch o kon label sang Silver Swan vinegar. Sa aton sini nga mga kabombo, Silver Swan sukang puti, masami sini naton nga ginagamit sa pagluto sa mga saburuso mananam. Kagamay gamay sini nga kusi sang aslom. Sa aton sini malinuto kapin pa adobo, paksiw, pinamalhan. O kag iban pa nga putay nga ginagamitan sa Silver Swan sukang puti, no? Sarap asim. Isa ka empty stand-up pouch or paper label sang Silver Swan vinegar, isa na ka proof of purchase. Our Florete Pawn Shop and Jewelry or Diamond and Pearl House magabakal sang pangregalo sa imo sini iyang importante sa kabuhi mo, special someone sa imo sini iya karon nga nanay, tatay, no? Kung sino pang gusto nimo hatagan sang regalo nga mangin memorable kag magalawig sa madugay sini nga tion, bakli siya sang alahas, bakli siya sang rilo, no? Ukon kung magprenda ka man sang item kada isa kagatos nga transaksyon nimo sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, may isa ikaw ka kupon. Sa subong pabago-bago ang aton siniiyang tiyempo, dapat baskog kag babakod ang aton sining immune system. Gani pabakuron ta immune system sa pag-inom sang food supplement. Ano nga food supplement ang nagakadapat sini naton iyang imnon para magbakod aton sining immune system? Amo ang panyawan basta said marketing tatak ka magaling. Isa ka empty blister pad o kun banig sang panyawan luig dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kun panyawan baraba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka entry. Sa aton sini nga mga kabombo, Huwebes subong adlaw, buwas magalibot ang Bombo Patrol sa pag-pick up sa inyo sini nga mga entry sa out of town na areas. Gani may kay gayunan pa ikaw, agod iya nga hulog, maghimo sa imo cinema entries kag maghulog sa mga drop-box centers sa mga kabanwahanan. Sa syudad sa Iloilo may mga drop-box centers man kita diri. Or pwede nyo man diri madirekta gani iya sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. No, hulog kamo diri sa inyo sini nga mga entries sa aton sini nga deadline for week number 6, last 12 sina sa udto sa Sabadong adlaw, last 12 sa udto Sabadong adlaw ang deadline naton sa pagbaton sang inyo sini nga mga entry for week number 6.
Gani good luck ka sa aton sining mga kabombo, no? Sa paghulog sa inyo cinema entries damua kay para dako man ang tsansa mo nga maggadaog. Ang daily draw winner naton sa aton sining kabombo ang magabaton sang 1,000 ka pesos nga balor sang premyo. 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sang gift pack na sulod pa sa Orocan nga palde. Mayara lamang sang 6 sini ka oras ang tagsa ka winner sa pag-claim sang iya sini nga premyo. Kung hindi niya ma-claim ang iya sini nga premyo sa sulod sa 6 ka oras, liwat nga magagabot ang Bombo Radio, no, agod nga mag-ilis sang panibag-o sini iya nga winner. Sa aton sini nga mga kabombo, nagilapit na lang aton sini nga grand draw January 21, 2023. Sa nasiling ko na kagayna, bagong tuig, bagong milyonaryo. Gani, ano pang ginahulat mo? Waswasin na dira sa panghimo sa imo cinema entries, dako or damong entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga maggadaw. 38 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Driman sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang SK or Sangguniang Kabataan sang Barangay Tinukuan Dingle nagbutang sang rules sa patigayunon sini nga disco karon sa gabi. Bawal ang naka-shorts, bawal ang naka-crop top kag nakasando. Hindi gid iniya pagpasudlon. I-check ta bala si Bombo Lindsay Bade sa aton sining iyang mga kabombo sa dugang nga mga impormasyon. Sa kung sino man dang base ang luyag magpangayaw to baile sa Barangay Tinukuan Dingle. Sa aton sino mga kabombo, yari ang mga pagsulundan sa pagpakigbahin sa binaylihan. Sa aton sinimatag panamati, i-check naton ang linya ni Bombo Lindsay Driman sa aton sining pagpangalagad. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum-oras. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunglama, gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mahira sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat. Gani maayo ini para sa epektibo nga Mura weight. Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik tri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Makahiridlaw man ang binayli sa kabarangayan, sa aton siniya nga mga kabumbo, sa mga wala iya makaagi, bauti do mamanol-manol sila sa aton sini nga pag-istoryahan. Pero sa mga nagka-eksperyensya iya sa binaylihan sa mga kabarangayan, hilabi pa kung nagahilapit ang fiesta, kung sano pa bala dumariminis mo man adtong mga tsimpo, mga gabi, nga nagapaurok-urok ikaw sang saot sa tunga sang baylihan. Kaupo ng imo sini nga mga biyan, di gani naga-sweet music kag nagakapot ikaw sa malumok sini iya nga hawak sang dalaga. Samtang nga naga-bayli ka mga duwa. Pero sa barangay Tinukuan Dingli, Iloilo, may mga rules nga ginplastar ang sangguniang kabataan, Chairman. Ti bawal kuno ining crop top. Magambag ka crop top ining mugot bala nga bayo nga nagagwa iya pusod mo. No? Kunang kilala ko pa damo duman daya makutoy ang tiyan pagkatapos ka binayli ko na crop top imo kuno nga nasulob. No? Ti bawal ran. Kadua, bawal man ang shorts. Sa mga lalaki, hindi pwede mga nagkauso na balan sumong magot man nga, magot nga shorts bla, sa aton sinmak bumbo. Tipro ko nami, gidya ko nagabayli ka kung tudo postura ka man Sa aton sining mga kabumbo, naka-konsultiro ka,
kunang kilala ko pa nakadralgo ka man no? Tapos nakatinis ka dyan, abi? Sa aton sa mga kabumbo, sa mga babae, kung may paldasan dati, medyo laba man nga hindi mala magwa ang ila sining ano, hindi magwa ang ila sining kunang kilala ko man gani, igot turns, no? Sa aton sa mga kabumbo, no? Ihan pagin ang nalakip sa mga pagsulundan nga plastar sang Sangguniang Kabataan Chairperson sang barangay Tinukuan, Dingle, Iloilo. Sa follow-up report, Bomolinsi, please come in. Nakakuha bombot sa namtang nagkalain-lain nga reaksyon ang ining rules nga ipatuman sa bahin niya sa barangay Tinukuan, Dingle, Iloilo matapos nati ginbutang diri mismo sa may or ginpanawagan, ginpahibalo sa bahin sa Sangguniang Kabataan sa nasambit nga barangay ang mga dapat suksukon sa patigayunon nga disco or baile karon sa gabi bangod nga subunga adlaw bombot sam amoyang ilang nga fiesta subunga adlaw. So karon sa gabi may patigayunon nga disco pero ang pahanumdom dari no sang SK chairman na si Major Mosquera hindi tanan ang makasulod especially kung wala ikaw yan nagasunod sa rules sang ilaya nga barangay sa patigayunon nga disco. So pila dari ka mga hindi dapat o kung ginadumilian nga sukon bombot sama amo ang taslan short para sa mga lalaki kag babayi, ang jersey short, ang mugot nga short kuno kag palda sa babayi nga lipot man, ang crop top para sa mga babayi kag sleeveless o kung ano padara kuno nga mugot or lipot abi nga bayo pang ibabaw kag jersey nga luab sa mga lalaki kung ano pa nga mga sando abi hindi ina siya pwede subuot sa lingon largo lang giguro pwede kag t-shirt bombot sam para sa mga babae kag lalaki ang pwede nga makasulod sila o kung magabayli sila karon sa gabi maumpisa ini ang bayli nila or ang disco nila bombot sama alas 6 ang gabi tubtob alas 12 sa kaagahon. Tingin pamangkot manaton ang SK chairman kung ano ba lang yan katuyuan. Kita siyempre, ang iban niya nga mga barangay bobot sa especially kung may mga fiesta, wala sang amo sa niya nga mga rules. Pero sunod dari kay SK chairperson Mayjoy Mosquera, hindi lamang ini bombotsam ang first time naging patuman nila ang ining mga rules or pagbutang abis ang rules no, kundi na halin pa sadto pa lang before pandemic sang wala pa sang pandemic nagmiara na nga sa mga rules na amo ni kung in kaso nga tingmiara sang disco nga ginapatigayon sa ilaya nga barangay. So katuyuan man ini bombotsam sunod dari sa SK chairperson nga wala sang may mabastusan nga mga babayi pinaagi-abi sa pagsuksok nila sa mga lipot na shorts o kung mga crop top, kiting crop top na nikita pusod ni Bombotsam mo. Ano ni dumalipot mo lang nga bayo para sa mga babayi. Kasi ang punto mo lang din niya, kung kaysa gani ko no, nakalargo na ang mga babayi kag naka-t-shirt, ginabastos pa, how much more abi kung mga malipot nga mga bayo or lipot nga mga shorts ang suksukon pagid sang mga magabayli or magadisco karon sa gabi. So ang iyaya ginapanindugan rin niya bombot siya bisan katuod nga madamo bala sa mga negative comments or bashed abi sa Sangguniang Kabataan sa barangay Tinukuan. Iyaya ginapanindugan niya gid nga bangod sa sining iya nga ginpatuma or ipatuman nga mga rules kay ila man na iya barangay dapat na tisundo na lang sa mga pumuloy o bombot. Samway man kuno pilitay kay ti isa man lang na iya kagabi kun hindi sila kuno ya magsunod ti hindi man sila magsulod sa diskuhan bombot sama. Yari aton pamatian na pagpahayag sang Sangguniang Kabataan chairperson nga si Mayjoy Mosquera. May championship and battle for third kami sa amon nga liga, basketball league, 1 p.m. till 4 p.m. Okay. Ini sa ang first time nga fiesta sa inyo nga dako gid nga mga or madamo nga mga events nga patigayunon since nga may ara sang last year sang pandemic medyo hugot pa ang restrictions naton, Ma'am Mayjoy. Oh, yes, ma'am. Pero before sang pandemic, ma'am, pagpungko ugid as SK chairperson, may ara na kami dayon ma'am activities Okay. Isa sa mga naistoryahan man gani no ang ining ining mga rules sa patigayunon nga disco. Ang disco sa ni ma'am buwas nga adlaw. Oh, yes ma'am, buwas nga adlaw. Oo, kagti
Paano ka mo nakakam up sa mga amo sini nga mga rules nga amay amo sini nga mga rules, ma'am? Bali way back nanligad nga mga tinuig, ma'am. Nakaagi man kami amo na nga rules. Bali, do pag pandemic kay wala na disco, wala na namon liwat na apply, pero nakaagi kami na nagpa-disco fiesta man namon nga duro kami bawal nga isuok, tas damo man nagreklamo kay tungod nag-uruli sanda kay wa sila ma-inform dayon. Okay. Pero ano gini ang purpose yang amo na kay do pinasahi kay ti iban nga mga barangay wala sa mga rules sa when it comes sa mga disco. Ma'am, ano ang tinutuyo dara abi sa inyo nga may mga bawal or hindi pwede nga susukon sa mga magakadto dara inyo man residente or hindi, Ma'am Joy? Yes, ma'am. Ang bali, ang goal ginamon nga ginhimo namon ni nga may mga bawal kay tungod as a woman man, ang naintindihan ko kag nakita ko gid na experiencehan kung insa paano kita iban nga lalaki biskan hubog pa or hindi, paano ka ba susun the way mo nga isuok sa amo na nga pamayo. Amo na amon nga naagyan man amon, ma'am. Tapos as babaye man, hindi man tungod nga ma-t-shirt ka kag madilargo ka, hindi ka naka-disco. So hindi man nato need gid nga magsuksok sang mga amo na nga malipot nga bayo, kulang sa tela nga bayo para lang maging manami kita sa diskuhan or sa binayle nga matabo. Okay, pero iniya previous pa lang sa pagpungko mo man, ma'am, no? Amo na niya ang rules si ma'am sa patigayon dara sang disco sa inyo. This is not the first time. Oo, ma'am. This is not the first time. Bali, kami, ang barangay council, kag headed by our punong barangay, kay si Kapgid gusto na nga amo na mamatabo, nga dapat formal lang amon nga disco, nga wala, basta sanay nga matabo. Okay. So paano mo ni gina-handle kay ti syempre hindi malikawan may iban ginaya nga maga-react bala or nag-react sa sining rules, paano mo ni gina-handle bilang SK chairperson dra sa inyo, ma'am? Ang basta na, ma'am, kag mga reklamador, ara lang da mo. Pero kung ikaw mismo as SK chairperson, kung ano rules mo, dapat panindugan mo gid. Hindi ka man makuon nga dapat ikaw SK chairperson, mabaw ka gid to sa mga nagreklamo kanimo. So dapat kay imo na rules, hindi mo na pagbawion. Once nga nahambal mo na, ma'am, dapat panindugan mo na gid. Nabatian pong Butcham ang Sangguniang Kabataan Chairperson sa Barangay Tinocuan Dingle, Iloilo nga si Mayjoy Mosquera. Teng iya malang yan gani, hambagan isang iban, wala na iya sa bayo kung bastoson ka ginasang iban nga mga lalaki kung amo na yung ilang paminatasan. Galing kay tiis siya bilang isa man kuno ka babae, concern lang din lamang siya. Why siya kuno nakita? Kay may mga nagasiling malabong Butcham at ibasi na isa lang kuno siya, kaya hindi kuno siya maka-crop top. Tiya sa bahay niya ni SK chairperson na Mayjoy, wala siya nag-isa na hindi sa kuno maka-crop top, Butcham. Pero may kulang si chairman nga dapat importante nga sulubon sang nagabayle. Ano, Butcham? Tawas? Oo, tawas. Pag amo na gani hambal ya, importante kuno ya way baho ilok ka. Amo na yung pinaka-importante na. Karon nag-saot ka to sang ting-ting to kag kung ano pa na mga muda. Subong iya nga mga sunata dira iya bumbolinsi. Tapos may nagasungaw to. Kung to yung ruplaag karon to gusto nga bailihan karon. Hawan-hawan karon to. Oo, amo man nag-isa sa balya. Basta pang tawas lang para swabe kung waras ka ingod nila magsao-sao to. Oo. Kagang akon pabor gid ako iya sa sa payag ni chairman nga ti para likaw sa bastusada ibalabong bolins. Tsakto man inang iya ni chairman. Ako nag-agree ako sa kay SK chairman kag sa mga nagabash sina sa iya ti way kitak balo. Amo na gani hambal nila may tagsa-tagsa sa aton, may freedom of expression. But kung kaisa, kung masubrahan man iya sa pag-express ang aton sinikaw galingon, nagapangganyat ina sa nga daw hindi man bala insakto,
No, katulad subong nga daan sa mga pangsaot sa mga pamatanon sini nga mga kapin pagid mga budots, mga ano pa ginaganing mga dance step na ano abi kayang nabalaan naton do pang dinagyang lang nga bombo linse mo. O pinaganing do mga slow motion nga dance stepping bla no nga nina bombolens tawgon. Ado wala gid ako sang nabalaan sa mga disco Bongbong Sam kay wala gid ako gakanto sa diskuhan Aba? Wala. Wala gid ko gakanto sa KTV lang ako. Nagano ka lang? Gakanta lang. Amo na iya, no? Mas mayo na iya kung krukanta ka lang dabi. Pero ano to? Sino to? Dali lang gid, may pinanawag. Oh. I'm sorry right now, but I can't answer your call. Gapangagan, guro madisco to Bombulens. Abaw. Oo, karon dito sa dito karon sa barangay. Pero ano ni libre man ni Bombulens ang kay isang una abi sa nabalaan ko may mga entrance fee ni ang mga baylihan. May ara siguro Bongbong Sam kay may mabantay kuno sa gate mo may ara ginani sang may ara siguro sang bayad ang ining padisco dito sa Nasambitya nga barangay Bongbong Sam. Ang isa man regani ka saling ni SK chairperson nga akon kay isa lang tinutuyo sa mga magadisco mangita to abi sang nobyo o kung sang nobya balya bisan ano pa na yang pabayoon mo ya kung magpajama kada or ma-jacket ka karon kung naluyag yung tao si mo swerte mo Bongbong Sam. Husto? Bisan ano pa na dayang bayoon mo ya Bombulens kung tudok ya sa tagipusoon niya kag may ginabatsyag sa iya sa imo. Why na iya sang may makapabag-o pa sa iya sining pananawan kag balatyagon? Nga mo gani, kadto ka karon sa diskuhan single ka, pagwa mo ba taken ka na? Hindi man easy to get na karon. Kaiman sang time to know each other. Each other. Galing ang balila po Sam. Ang ang relasyon na iyang ginapatugay, hindi ang pagkilalahay Pero bao may react to pero paano Bombulens? Paano magdugay ang relasyon kung hindi mo suod nga kilala ang isa mo iya kahagugma? Hindi bala? Makilalahay kung kamo na sa tunga-tunga didto gali kag ang mga ginaindian nimo nga characteristics or traits sang isa iya ka partner doon amat-amat daw siya doon nakita mo sa iya kag daw una lang to gali ang pakita iya nga maayo ti kanugon lang dapat kung ako iya kilalahon na yung isa ka tawo antes iya nga ti amo na magdigahay sang gugma kag balatyagon si isa kag isa. Mo na gali. Lain abi. Lain magyabing imo iya. Oo. Pero depende man Ang importante sila dira, balan mo kung lawig o kung dugay. Basta iya nga sa tion nga nagbuya ikaw sang mga tinaga nga ginahigugma, ginapalangga ko ikaw, sinsiro kag tudok sa imo siniya nga balatyagon. No questions asked na kung maglawig kung magdugay pa. Ang importante nga matutuod lang imo sini nga paggugma sa iya kag pagplangga. That's so good. Karon abi kada kita nanyo, I love you babe. I love you langga, han. Kada kita nanyo, I love you. Pero do obligar ka lang niya bala. Nga magambal sa I love you, bro. Amat-amat why hindi mo naman sa ganit plangga? Amogin. Tapos na yan, balong bubutsa mo? Budlay ipabatyag. Ipabatyag. Nan. Balanta na karon basi karon kung may mga Lins, before ako malipat gindugang ni chairman, ihingagaw ni chairman ang mga nakainom hindi na pagpasudlon sa baylihan.
Oo, amo man na gani ang iban to nga iban man nga reaksyon no sang kahit gin ano tama ni gin post man ni sa aton nga Facebook page ang ining ang ining mga rules no or mga bawal abi. Iban to nga mga reaksyon sa aton nga mga kabombo dapat nga ti ang una gid kun tani ibawal gid ang mga nakainom or ara sa impluwensya sa makaulubog nga ilim no na magsulod ya sa diskuhan Bombo Cham. Kiti ano gina Bumbulins, dira gina ang mambal naton, dira gina ang lapit sa Rimalaso. Amo gidi dira gina gandaan kalabanan gid ang ugat sang pag ilinaway man Bombo Cham. All right. So kabay pa mangin masinadyaon kag malinong kag matawhay lang binahili karon sa may barangay Tinukuan, Dingle, Iloilo. Oo. Agabay pa nakapangtawas sila Bombo Cham. Mayo to kay palagas mo pag-remind. Oo, lima. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. Sa nasiling tanagani banwa kita nagapabor gid iya sa mga pagsulundan nga gin-stipulate sang chairman sa barangay Tinukuan, Dingle, Iloilo. Sa mga nagabash dira siguro may kaugalingon man ini sila iya nga mga rason kung nga daw disconforme sila. Kay sa bisan diin ka lang man iya subong magkadto kapin pagid kon sa mall, sa mga night out spots. Amo niyang uso mo. No? Amo niyang uso nga mga panapton sang mga teens. Mga teenager. Kag teenager in spirit sa aton sini nga mga kabumbo. Maghambal kayang teenager in spirit Hindi na sila teens, kunti tinaya ang punta sa ila siniya nga edad. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. But ang tuyo malangalikawan ni chairman amo iya ang tunaan sang gamo pag bastusanay inang naga-enjoy ka bala at the same time hindi ka man iya pag pilitan sang mata sang mga namuhaw-muhaw sa nakamugot or lipot nga shorts or naka-crop top dira. Kaya kuon taman sa aton sini nga mga kabombo, mapati man kamo kag sa indi, amo sina subong iya ang trend sang pamiste pag sulob sang bayo sang mga teenager. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung kay isa bisan sa coffee shop gani do makahambal ka man baw, grabe na gid subong mga pamatan-o no. Do makaamo ka man sinabala. Ti sa mga nagasulob sini iya, why man ini sila sang bot silingon kun tani iya? Why man ni sila palabot sang mensahe abe nga masuksok ako sang lipot-lipot nga shorts kag crop top nga nagagwa akon pusod kay para bastuson ako. Ila siniiyati kay kun amo sinabi ang panapton nga kung sa diin komportable sila. Magluwas nga komportable sila, dira nila ma-express ang ila sini kaugalingon. Pero ma-express naman ang kaugalingon ta in a way nga hindi kita iya mangin balastuson. Kay kabalo kamo banwa iya diri sa pungso da Pilipinas. Now, daw mga namuhaw-muhaw balandria ang iban makakita sa babae nga nagasuksok sa lipot-lipot nga shorts kag makasuksok sa nga panapton, no? Nga kulang iya sa tela. Sa iban sini nga lugar wala na tuya gani ginasapak Diri iya makasuksok lang babae spaghetti strap nga bayo kag medyo lilpot ang shorts. Ang mga nagapulungko dayon nga lalaki nga iban sus Maria kagusip po do mastip neck mo iron gahulag ya ulo nanda sang balikid.
No? Ang mga Pinoy abi mga konserbatibo. Sa aton sini matag palamati, tingaton sini iyang paglantaw sa isa ka babayi ang modelo nga daan Maria Clara mo. Ti magambat ka nga Maria Clara, no bala si Maria Clara, do halos pinutos siya ang bilog sini niya nga lawas ang tila sang panapton. Ti kuno mayara naman sumong sa New Age Maria Clara. Sa aton sini nga mga kabumbo. At the end of the day, nakuha akong punto sa barangay official, sa barangay chairman. No? Ang tinutuyo lamang sini is para wala sang anuman sini iyang gamo kag malikawan ang pagbastusanay. Kaya hamba gani ni chairman, bisan waay ka gani naga shorts dira, waay ka gani naga crop top dira, ginabastos ka pa gani. Sa aton sini nga mga tagpalamati. No? Tikay fiesta, kabay pa, lauman naton nga, magkinasadya lamang sila ito, i-enjoy nila. Ang wala nila nahimo sang 2 ka tuig sini nga magpabayli bangod sa pandemya, ti subong waswasa nila to. Enjoy lang ang kabuhi sa aton sini nga mga kabombo, enjoy lang binayli, enjoy lang fiesta. Kag ang isa pagid sila diraya nga nami, hindi pagpasudlon sa sulod sa baylihan, ang mga nakainom na nga daan. Kiti kung magsinaot na dira sa kalagron, ang mga nakainom siniti, hindi yan na kontrolado sining ulag niya. Karon masalapay itong isa nga nakainom, tapos maghamba nga, salapay mo ko pa daw! Suya ka og naken! Oh. Ti rimalaso gini. Ting isa to nakainom, mamba, sorry part, di ungod. Oh. Tapos saot duman. Pag saot, liwat nga bungkuan, ay mo kay nakapapan mo. Karwa mo nung kugin na sangkayo. Sarap pabla kay mawigit ya kasudlan kag baruk-barukan mo di sa binaylihan. Kaya mo na, amo na hindi naton gustong tabo. Oh, kagalos pa lang ti. Kung may mga nagasulod dira sa binaylihan, nakainom kang bisan way nakainom, sa mga tanod dira, pwede man guro marikisa. Para mapasiguro, tapagin nga way isang anuman nga hinaniban nga dala sa sulod sa baylihan, para nga tao nga yara sa sulod sa baylihan, ang tinutuyo, masaot kag mga lipay. Hindi kay mangita sang gamo. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo, 15 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Nga ana delay ang sweldo. Sinuayhan ang balasulon sina delay, sinuayhan ang may sala. Sweldo sang mga taga city government. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Sa mga pumuluyo ta nga nagalantaw, nga nagapamati diri sa Bombo Radio, nagapangabaygid ko sa tanan, nga palihog lang, maghalong gid kita sa aton panimalay. Pila ka adlaw to nga asod-asod ang sunog diri sa aton sa syudad. Kag nagakasubo gid ako kay kadamo sa mga utod ta apektado gid sa ini nga sunog. Kabay pa nga maghalong kita labi na gid sa pagpasulod sa bagong tuig, nag-celebrar ang tanan, kabay pa nga maghalong gid kita sa aton pag-celebrar para nga ululupod pa kita nga mantawhay nga pagpangabuhi sa masunod nga bagong tuig. Sa tanan, happy New Year. Ining panumdum halin sa inyong alkalde, Mayor Jerry Trenya, sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts akon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo 20 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Oy, sa mga kabombo tayaring importante sini mga kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa sining semana tubtob Disyembre 31 sa ining Biyernes ang primera kag nagapangunang rock band sa Iloilo ang Binhi Band ang patupa sang ila sini pangako nga itakop nila ang tuig 2022 pinaagi sa isa ka Great Rock Extravaganza sa sulod sang 2 ka oras sa Disyembre 30. Biyernes ilang adlaw sa concert at plaza nga magasugod las 6 sa gabi. Ang ining sa aton sining mga kabombo, ining kahiwatan sa Biyernes na ini, tikitay kita dito. Sa amuman nga kahiwatan na pulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapa raffle sa mga suki sini sa Plazuela
de Iloilo. Pagka Enero 1 tuig 2023 Domingo ang adlaw masangkad nga bukas ang ganahaan sang Latolda sa mga luyag magtambong sang misa sa amuman nga petsa las 11 sa aga sa pagsulog sa kapiestahan ni Maria ang Iloy sang Dios sa tion sang misa. Aton pangamuyuan kay Maria nga hatagan niya kita sang grasya sang kabakod pinaagi sa iya anak nga si Hesukristo nga magaatubang sang pagpanghangkat nga dala sang tuig 2023 nga may bug-o sini nga pagtuo kag pagsalig sa aton nga Ginoo. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Para naman sa imo sini nga hilway nga pagpamalaklon, bangod sa iya sini nga open air setting kag bilang source ang imo pagkaon sa tama kakasarangan sini nga presyo. Bisitay the Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Kung nagaparindahan ikaw sa mga meat products, kangay sang isda, baboy, manok kag iban pa, bisitay the Farmers Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. Bisitay man ang upper level parking area sa the Farmers Bazaar para sa kinahanglan sininimo nga mga ulutanon, prutas kag iban pa. Mayara man sang hagdanan nga nagakonekta sa lower kag upper level parking area nga mangin mahapos para sa imo nga makalabot ikaw sa upper level parking area. Ang Farmers Bazaar gintukod sa diyon sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Sa subong ang COVID-19, hindi na dako ang pagpamahog kag kitang nagapakadto na karon sa new normal. Ginapasigurado sang Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa imo ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Oras 24 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. I-check naton si Bombo Jomar Revilla. Ining kawatan sang motorsiklo, matulutis drive pero hindi na magbalik. Ipalagyo yan na. Dakop na sa aton sini kapulisan. Si Bombo Jomar Revilla may follow-up report. Jom, sa report na please come in. Isa nga natuyo nga ipalagyo ang motorsiklo sa may distrito sang Haro ang nadakpan bangod sa traffic. Natabo idi sa may bahin sang barangay Seminaryo sa may nasambit nga distrito kung sa DNT ang biktima mo ni si John Paul Eugenio, 21 years old, taga Guzman ni Sena Mandurial. Tapos ang ining suspect amo ni si Michael Vincent Kundalor, 34 years old, taga-Aganan, Banwasang Pabia, Iloilo. Based the recurrence investigation sang Haro PNP Station, bali ang ining biktima kag ang suspect nag-meet sa may bahin sang Haro Cathedral kay tanyagan sang biktima ining suspect nga ibaligya ang motorsiklo sa balor nga 65,000. So moto nga nag-meet sila nga duwa kag ang ining suspect ang ginhambalan sa biktima nga mahimo ya malantaw ang motorsiklo pero di ya pag test drive abangod nga ti sa sulod sa simbahan magahod no kay ti ang motorsiklo magahod man ang iya sining tabotso bobotsam to gin modified la ang iya sining pipe amo to nga naghambal ang biktima nga ilantawon lang physically no ti amo to ginlantaw man sang sining suspect pero dugay-dugay kuno ginsakyan niya kag dolpi lang kumurhot sa motorsiklo dito nga agi ini siya sa may likod nga porsyon sa may exit sang katedral pag-exit ya turn right ini siya pakadto sa may barangay Seminaryo. Unfortunately mangod nga ti traffic congestion ang area kasi may mga vendors na napangtangkili tapos ti mga salakyan nagapakadto bali. So na-traffican, inisyap botsam, kag dito nga nabutan sang biktima kag nakapangayo sang bulig dito sa mga pumuloyo. Maayo man yan madasik ang pagresponde sang otoridad dito sa may area. Ay ko na dugay-dugayan lang, basi ko na itong natabo, kung basi ko na bakutihan na to, na sa putihan to sang mga pumuloyo, nga tiya mo naglang yan sining tuyo, no? Nga ipalagyo ang ining motorsiklo. Based naman diri karon sa latest pagid nga pag-angot nato sa may Haro PNP
gintawgan nila to ang biktima, ang complainant, sa initial dring nga daway naman sa interest no nga magpasaka sang kaso batok sa karon sa suspect, pero di ang matabo diri karon Bubotsam kay under ni sa karon sa custody sang Haro PNP bangod nga may ginasunod man nga protocol no nga ti ang detention period sini ado masubra sa isa ka adlaw ti amo ni hulaton pa pag assist dili sang otoridad ta dubuas pa ni expired ang sini detention order dra sa may Haro PNP station. Gina-check pagid man diri sang Haro PNP kay magluwas sa sining na biktima ang niulihi. May ara pagid gali nga biktima man sang seman niya nga modus no nga ati amo na kuno nagapakuno-kuno nga mabakal sa motorsiklo tapos mamit sa isa ka lugar. Pag-meet nila ma-test drive tapos pag-test drive italagyo ang motorsiklo no kay may isa ni ka atagiyaman sa motor ang nadulaan sa nagligan yung mga nadaldra sa distrito sang Haro nga si man ang modus so gina trace up ni karon sa otoridad gina coordinate na ininila sa unang nabiktima dito kag ipakita no sa ila ang ining suspect kung balati ma-coincide paanggid ang itsura sini Bubotsam kung balati matumod na isa lang bala ang ining personalidad nga nagtunto man sa iya kag nagtunto man sa sining ulihi karon nga nagreklamo man dira sa may Haro PNP station karon da Bubotsam. Ti ang bahin dira karon sa Haro PNP station agin secure na dira ang ini suspect sa may ila sining kapsel kag nag-try man kita ganito no nga makakuha man sa side pero no comment ini siya sa aton Bubotsam. Ipabati ta si Police Captain Eduardo Shacpon Jr. sa nga interview diri sa Bubo Radio. Ang ilang kontakan ay bala sa ilang group chat. So moto kahapon do nag-appear liwat ani aton nga suspect message siya nga gusto niya makita ang motor. Baklon niya ang motor. So mo nag-meet up sila kahapon sa may area sa may Haro Cathedral dira. So pag meet up nila kay ang hambal sang biktima nga hindi lang pag i-test drive, i-physically check lang ang motor. Bagalan taon lang bala. Dahil ito yung problema, sinakyan niya ka suspect nga ton kagin pa burhot ang motor. So motogin lagas siya sa nga ton niya kuan hasta sang biktima hasta nga na corner siya. Sinuligan man to sa mga ibang nga mga riders man dito kay ang likod niya da sang parts ng aton simbahan ng Barangay Seminaryo na dra is kuan kumbaga crowd kuan sa dala traffic kuan siya congested aradang market may mga tricycle may tapos may mga salakyan pa. So mo nga na corner ang aton nga suspect gani and then arrested siya. Ay, okay ho. Halimbawa, sa nga mag-test drive pero ginpilit agad. Oo, sir. Bali, wala agad dyan sang clearance sa aton nga biktima nga isakyan niya ang motor bala kay kadalaganon o i-test drive. Ano na bala naging siya yung i-check lang. Ano nakalayo sa nga dalakanan ka motor sang na-notice sa nga toyo galito palagyohon? Well, kung ano na sir, sila sa sulod sa Haro Cathedral sa dito sa likod eh. Dito sila naglabutanay. Ate man. Medyo malayo mga 100 meters siguro na. So, mayroon kayo dandakpan to sang Pumuloyo kay doon traffic kuno sir? Yes sir, kung traffic congested ang area kaya mo na ganyan ba ko arada sa buong temporaryo na nga market plus to sa mga tricycle dira. So nag-kuan siya nag-congested ang lugar bala hindi siya kadali-dali palagyo. Okay. Ang sa may Argilia sir, may information naman nga may natabo man nga si man modus blang nga hasta subong way man makabalik na akalabot na ni sinyo sir. Yes sir, bali di sa sano pa na siya mo na gani try naton kahapon ngay kontakon. Kay same ang modus mo, test drive pero tipo buruton kay pa palagyo pa ang pinaulat ko lang sa mga feedback sa akong investigador sir kay same man to nga investigator gyapon.
Bali kung ano na to ang una ka contact niya tong previous bilang biktima sining pagkawas ng motor bala. Okay, para at least mapa-compare na kung base pa man lang isa lang balang perpetrator. Tikon isa lang ang perpetrator nga matumod nyo sir ano siya liwat pasakaan sa kaso or ano matabo? Kasi kung willing sila sir, ma-file gid regular filing din na lang kita gid din na natin sa ma-arrestar sa una nga kaso. So mga arrested kahit ang kahapon nga kaso. Pero ang once nga mag-surface itong previous nga biktima, makuha na gid lang natin sa regular filing na gid lang kita. Si Police Captain Eduardo Chacon Junior karon ababosam. Kaya mo na hindi lang gila sagit sa ulo madulot sa traffic kundi makabulig man iti kun wa ito nag-traffic kundi nakapalagyo na tong suspect so abe no nga iti kuno matest drive galit mo may tuyo ng kawaton sa sining nasambit nga biktima sa mo to ginaulat-ulat nila para maka kadto na tong una tong nga nabiktima man papa-identify to siya kung siya gid man to bala ang dalasang motorsiklo. Gin palabot nato ni sa otoridad ang ining video bilang kuha man diri sa may dalan mapa kasi matandaan mo tuligan may nakawatan man da sang motor. Dira sa may dalom stasyon ang isa to ang ginalantaw to kay ang naka helmet na sang naglabay ini siya sa may tubang sang CCTV pero kun lantaw naton ang panglawason la no sang sining na-captured ra una sa may dalom sa may dalan sa may mapa ang panglawason so ni medyo maniwang-niwang kag sakon kinapaglantaw ang lawas so sang sa may Haro PNP daw parehas bombotsam no nga ila sining panglawason porte gin hatag kanwa to sa Haro PNP para tikon maka-investigate sila man dugang sa sining concern man sa sining nasambit karon niya nga series of incident nga tiyan mo nang kinawatay sang motorsiklo diri sa syudad kag ining mga modos bobotsam. Alright, bali ang modos siya Joms. Kung takon niyang isa ka tawo nga makita niya abi nga tuyo ibaligya ang motorsiklo kung takon niya ina. Sa pag-contact niya ti ayo niya boss, amo, pre, Brad, pwede ma-test drive? Kung magsugot ka kuno sa pag-test drive, hindi isang balik. Amo na modos siya, Joms? Amo na ang modos siya, simple lang pero kung why katuya makadalikat na dala niya na to siguro puli or na chak-chak na to. So mga pila na ka motor ang nabiktima sining suspetsado, sino nga ngalan niya liwat? Anay lang kay taga-Pabiyani si Michael Vincent Condalor. Michael Vincent Condalor. Taga-Pavia. Barangay Aganan. Taga-Aganan, Pavia. Mga pila na kabilog na biktimayas ne? Ang based to sa records ang PNP amo pala ning unang nabiktima ang ining urihe sa may Haro Cathedral. Pero ang isa ni nga gina-countercheck ta kung sa gid man tong una nga nakabiktima man sa isa man to ka modus man nga seaman nga nagapakuno-kuno nga test driver ti mo dito na kauli ang motorsiklo bobotsam. All right, so subong preso sa lakapsel sa Haro PNP ang suspect. Nagapang habol to sulod presuhan gin sa bangkota para ti makakuha man sa iya sining side. Kay may mga permission nga daw siya kuno tong kuha to sang motor sa may Haro sa may sa may mapa pero no comment ini siya bobotsam sang aton siningagin pakigangutan ti amo na ang maburbud lagi man lagi sa kay siyempre kung magbakal ka motor gina test drive mo gin man sa bobotsam mo tapos ti ang presyo sini ari din na botang 65,000
Perti ay nabutang kung ano bala cash ni ang ila sining istoryahanay o kung amat-amaton abi hulo kay kung lang taon naton mag-opening motor nga Suzuki 150 Raider. Di ko mag-Raider, kag 65 lang ang presyo, Bombo Jomar, second hand na guro? Second hand na. Ara No. na may picture tada dragin dala na is may haro pente ang ining motorsiklo takit yan going pa manikarang investigation sang haro pente station. Gwapo ning gwapo itsura sang do semi modified na ining motorsiklo, Bombo Jomzo? Amo nang karira bla kita amo na sa mga Facebook niti kisa may mga post dra. Muna nga mga motorman tang iban ang ginamodified da ang lawas ginapangislan ng mga rim, mga tabutso. Ado halos tanan na ginapangislan mga side mirror ginapangkakas. Ado si mo na sa makita mo nang ibandang ginapang karira banga motor. Abobocham. Tingi mo to motor gin modify mo man? Ano? Ang motor mo gin modify mo man? Away na kay do modify naman sura yung daan. Porte. Pag bakal mo yung daan, do modified na siya? Oo, away ko na gin modify. Yellow. Si istorya sa kon, pauli na siya mo sa may norte bla nga bahin sa Iloilo. Tidra siya nagagi sa may Balabago. Okay. Ang balya ko pag abot da sa may lapit sa may approaching da sa may Balabago da sa may Gigato. Dungan-dungan pa sila kuno sa motor sa HPG mo. Aba? Ang dako ni Black kita ni motor sa HPG na nga ginadala ni kisati mga dagko ng mga CC. Pag abot kuno dra sa may crossing sa Balabago na na wigit ang HPG Bobocham. Nawigit ang HPG? Grabe ka da sigod yung ginman gali. Nawigit ang HPG. Paano mo balaan kung nawigit? Paano? Kaya ang HPG, dirang ilang opisina sa may Balabago, nagpundo na sila. Grabe. Ano man ang motor sang kilala mo man, shadow kahinay? Amo na mo nga... Joms? Ano man ang motor sang kilala mo man, shadow kahinay? Kadlawan na nasa motor sang kilala ko? Naman? Ang motor to sang kilala ko, Bombo Jomar, ang matandaan niya lang ya, pag-start ya kag pagpatay sa iya, siniya nga motor? Grabe, no? Siyang paglagan... Hambalya sa akon, kabalo ka pre, kagabi, why niya ko kaya kadumdum kung paano kuya kapuli mo? Basta nadumduman ko lang ya, gin-start ko ang akon sininga motor, nag-andar, tapos why nako kadumdum kung paano ko din nakalabot sa balay, pero ang ulihi ko na dumduman, nga patay ko, kag aging kwa kong yabi. Grabe kadasig pagidya sang pagdalagan sang motor mo pare. Iwan na siya kabalo kung din sa nag-agi sa kadasigon sang dalagan sa motor. Iwan na sa kadumdum mo, start kag patay na lang ya. Start kag off na lang sang engine ang iya sila madumduman. At hindi ko na lang to pag karira motor ko to, dumas dasig ila niya Bobocham. Pigaw kami. Naman? Ang balang ka nga ang yelo, banana nga motor na nga ginapabugal mo. Gingaw lang na sa motor sang kilala ko to. Pero ang hilo to do, ay na to change oil ko na. Laligban to kung ano klase change oil to. Ano malang Pero labay malakon bala Joms, kumporme ka man sa pagsulundan sang SK chairman sang tinukuan nga dapat magbayli. Why sa may naka-short sa mga lalaki, wala sa may mga naka-short sa babae kag naka-crop top. Pabor ka man sina? At
nga munay nga doon na magkuhan bisan kita gani kina doon na kibot man babutsam sa mo nga pagsulundan Nga man, kaya ang lalaki masuksok short iso umaya daan dapat ang mga ginasuksok da mga mabugnaw man nga mga panapton babutsam ti gani de largo gani para sa mga lalaki. Damo na largo sa lalaki sa babae tiya may crop top ginabawal. Oh. Babutsam. Ti kun mag-crop top ka, ti siyempre yung mga lalaki di gid malikawan nga di magtulok. Ikaw kung may tapos mag-agi sa tubang mo naka-crop top kag nakasuksok sang malipot nga short nga balikid ka man? Away. Nugay ko gani gabalikid ka wa ang tutuon lang la. Away gani. Nga away ka gabalikid daw. Pumati sa mo. Kung wala ka pamati, di ka balikid din, no? Pwede man na nga kasi ila man na yung pagsulundan dira. Ang isa dira ka kondisyon nga kung magsuksok ka kaya ang purpose nila kuno do hindi hindi pagbastuson babutsam. Ang gasolod dira perti may ara ba yang best abi mambal nga saramang mga papansaron sa tawo. Pero man nga bisa magsuksok ko da short ang pagrespeto ara gyapon. Meron man nga bisa nakadargo ka tapos kung kadabi abusohon da amo na bla duwa man ka bagay dang ginalang tao sa amo na karon nga pagsulundan dira babutsam. Pero kagi ka man pamaili sa mga kasubong sinibilaylihan sa barangay Joms? Oo, ang ibanda nga manotis sa mga amigo kuya antes magkadto sa baylihan ga inom gid na sila babutsam kay kung di kuno sila maginom di sila magkadto sa baylihan. Ate amo nang dapat kay hindi gid pwede nga mga nakainom nagapanimaho ilimnon. Hindi pagpasudlon sa baylihan kay ti dira nang komprender. Amo gani man nga ating iban kung makainom kuno do di ka batyag huya. Muna nga dapat masyat gid antes magkadto sa baylihan kay ti kun mag-public maidan sabi tapos kun magpatukada sa music bayle ti mangita ka na to kung sino butongon mo. Hindi ba na kalaway man ang termino nga mangita kasang butungon mo, mangita kasang baylihon mo. Oo, kay iban ginabutong abi babutsam sa una. Ti ikaw abi kung may kursunada ka, halimbawa lang kung may kursunada ka nga dalaga sa baylihan tapos gusto mo siya nga baylihon, paano mo i-approach? Ang matandaan ko siguro last 2 years kasi may pandemic bla. Hindi. Ikaw personal, paano ka mag-approach sa babae kung gusto mo siya mabayli, abi? Aduay pa ko ka-approach kay do sila man ka-approach. Amo na yang tirada da. Bile ba? Ti paano sila mag-approach sa imo? Una, siyempre, yatan kamot. Buhay gid gamay yung gabi. Kuna kuya tapihon kuna. Siyempre ka lalaki, alaman dapat ka ba na kung babae nag-uyat sa kamot mo, babutsam? Puwerte gid si Bumbo Jomar, Bilib na ko si mo. Pero ti anong dapat nga approach sa babae kung gusto mo baylihon? At siyempre, mamangkot ka na kung ano pangalan niya, basi parente mo bla? Uy! Amo ginagkurulbaan, basi parente mo to, no? Pero kung layo na nga parente, no? Why naman no Kung mga paka-4 mo na, kung paka-5 mo na, do, layo na mara. Away na. Kaya ang budlay na bubusan, kung basi pag agad mo ito magbayli, black kag doon nahulog na itong buot mo kay Sulema, pandaat mo nga parinte mo sa galit, do ano man? Do ka, shock man sa patsang laki. Oo. Pero, mag-approach ka sa bayi para sabi nga pungko siya, Miss, good evening. Mayong gabi. Pwede
pwede ako kabayli sa imo. Do mga mo amo na bla Joms. Ano mga birada mo yan kung ikaw abi? Kung ako ya, simplemente, ginapamangkot ko da. Hi, miss. Can I dance with you? Swerte! English ang birada! English ang birada, Joms. Why niya siling kung ano? English na yon? Kahit isubong dapat matuon ng taka-English kaya mo na mga parener di sa, sa Iloilo, Bubocham. Puerte. Sige. Intindihan mo na sa Ilonggo kay mga maalaman mo. Ayos, kid. Mayo. Oh, may na Kaya idea. Ato tatakuran. Sa din? Sa dingle. Meron to aw? Kaya di ko karon tong disco nila. Sa tinukuan. Dingle. Tinukuan dingle. Oh. Dokalayo naman Te? Sige, Joms. Lapit na itong road anday kayo. Ati laban-laban gid kay si kayo to dugay mos na to Sige. Ini si Bumbojo Marvilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid, Bombo Joe Marvilla. Pero nanotisyaran ko lang sa mga club na iabla Bombo Umel, no? Why na naya sang hi miss, good evening. Ano tambal ni Bombo Jomar? Can I dance with you? Wow, ay na naya. Gamay lang na iyang pangilayan ay kagatulukay. Grabe na yun yung pag-insindianay mo. Hindi gani matapos ang sunata kung kaysa gakandula sila dayon. Sa aton sinima kabombo, but amo na, no? Amo nang isa sa mga ano karon? Amo nang mga butsilingon bla do nangin picture sa subong iya nga mga panyimpo kung sadto iya magkadto ka sa baylihan dapat porma kung sa matinaga pa sang kilala ko dapat porma balas kita pard. Nakapang gel, naka t-shirt, iban sing gani, naga polo, naga long sleeve, naka rubber shoes, tapos ang mga babayi ang ila sini nga mga panapton ti inang mga insaktuan lang. Sa aton sini nga mga kabumbo ti iba niya sa mga kabarangayan lipay-lipay man lang bisa nakapangbalay lang okay lang man magsulod sa baylihan basta makapalipay, no? Nagakadepende man na ang importante lang sinadira nga way isang ginamo. Amo na lang hambal sang matandaan ko gid pirmi. Padayon ang binayle hasta mag-aga basta wala lang sang gamo. Public mi dance. 50 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ta na this time si Bombo Angel Tan. Nga na-delay ang sweldo sa mga empleyado sa Iloilo City Government. Tiyang nagapamangkot sini karon sino bala ang dapat sinadiri nga basulon? Sino ang may sala? Ano ang plastada? Nga na-delay ang sweldo sang pipilag ka mga empleyado sa Iloilo City Hall. May mga kakulangan? Sa diin kay sinong kakulangan? I-check naton si Bombo Angel sa Sinemantino. Angel, sa report please come in. Bombo, Cham, wala ginakabig sang Iloilo kung City Budget Office nga may delay sa ila pag-process ang payroll sa mga empleyado sa Iloilo City Hall. Sa interview sa Bombo Radio kay Ma'am o Miss Viminil Capulso sang Iloilo City Budget Office, iyaging pahayag nga base sa ila record sa pagbato nila sa payroll para sa pet sa 1 tugtog 13 nga sweldo sang 14 nga adlaw na release ini gilayon halin sa ila opisina kumbaga same day process ini Bombo Champ. Pareho lang sa 14 to 26 nga period nga inadlaw nagsulod ini sa ilang opisina 26 kag na-release man on the same day. Sunod sa natunggan ang process nila sila sa budget office
sila sini ang nagabaton sang payroll. Initially, ginalantaw nila ang overall nga amount kag gina-checkyar ang budget para sa sweldohanay. Pagkatapos, ginabaton ini sang City Accountant's Office kag ginaididan isa-isa bombocham, dira ginalantaw individually per empleyado ang ilang nga payroll. So okay kapulso, madelay lang ang payroll. Ang sa case ni Councilor Nava, no, na-explain ko na siya kapon during the session kay gin-express niya no ang iyang disappointment. So gin-explain namon nga sa amon nga record na receive namon ang ilang payroll for December 1 to 13 sang December 14, and on the same day na release na siya namon sa accounting. And then ang ilang 14 to 26 nagsulod man di sa amon 26 na release man siya on the same day. So sa part sang budget, hindi ko na siya gina-consider nga delay or may problem sa ilang nga payroll kay on the same day nga na-receive na release man namon. So karon ano diri ang proseso ma'am nga ati nga overall may delay ma'am di na yan ang may glitch sa sistema. I cannot speak for other offices no kay may ara na sila nga process nga ila gina-observe, but diri sa amon pagsulod na siya sang obligation request ang because of the pandemic may ara kami na nga gina UV namon siya anay tanan nga documents, and then gina numberan, gina distribute sa mga recording clerks, and then gina-record na siya sa mga clerk no to determine kung may available pang appropriation. And then after, permahan na siya, no, ginahatag sa amon, sa akon or sa assistant ko. Ang assistant ko may standing order na siya, nga authorized siya magperma, especially sa salaries, wages. Kay para nga in case may mga meetings ako, dire-diretso, wala delay. So after sina, balik naman na dira siya sa releasing, kay butangan facsimile, kay damo na siya copies mo. So, after sina, kami na directly ang naga-release dito sa accounting, City Accountant's Office. Hindi na gani kinanglan nga hulaton namon ang mga offices nga i-claim diri. Kami na mismo diretso para wala na sang delay. Ang usually madelay lang na siya kung may makita kami nga defect sa ilang mga papers, sa mga attachments nila. In which case, ginatawgan na namon ang office concerned kag ginahambalan nga necessary ang correction. So, amo man lang na siya if ever nga ang instance nga may delay diri sa amon. But kung tsakto na ang ilang mga documents nga naka-attach, on the same day pwede na di siya namon ma-release. Kag naga-overtime ang staff namon subong December. So, hindi na sila maguntat kung hindi masipot ang tanan nga documents. So, automatic na da si accounting go-overtime man, ginasalo na dayon to ni accounting. So, amo na siya ang system nga gina-try namon nga gin-adapt para para efficient ang processing sa aton nga mga claims. Subong ayan nga adlaw maka-release fully o kung may mga empleyado nga subong marilisan nga adlaw gid ma'am sa mga way pa na-release ng mga sweldo ma'am. Hindi ko kahambal because ang final stage dito sa Dalom sa City Treasurer's Office. So kami naga-obligate lang kami. By obligation, meaning gina-determine lang namon kung may nabilin pa nga budget sa amo na nga account. So, damo pa na ito nga process nga maagi sa City Accountant's Office, and then later sa City Treasurer's Office. Dira na siya dayon si City Treasurer na nga determine kag naga-prepare sang mga documents para ma-transmit sa bank. So, dito gina sa ilang final nga stage sang claims. Bombo Champ, nabatian naton si Ma'am ako Miss Viminil Capulso sang Iloilo City Budget Office. Kaga nakuha man naton ang bahin sang City Accountant's Office. Kag ginatinguhaan nila ang pagwa ang mga payroll nga naulhi sulod sa ilang opisina. Sa interview sa Bombo Radio kaya Miss Michelle Lopez, Department Head sang City Accountant's Office, iyaging pahayag nga ginaasikaso na nila ang mga papeles nga kinahanglanon agud ma-release gelayon ang mga sweldo sang mga empleyado. Suno kay Lopez, damo gid man subong ang mga papeles nga yara sa ila bangod sa manugtakop na ang tuig Bambutsyang pagdamo ini sila bali kumbaga year-end nga mga papeles. Kung may mga tion nga gakadili ang sweldo, ini bangod sa late man ginapasulod ang mga papeles ni. Kumbaga according kay Miss Michelle Lopez nga first come first serve na sistema ini late malit lang pasulod ang payroll kung late
magasulod ang payroll kung late man ging pasa ini sa ila Bombocham. Dugang pa sa natungdan kung may mga kulang nga papeles o kung sala sa competition, ginapabalik nila ini galayon kag gina-inform ang payroll maker. Yari aton pamatian ang nangin pahayagman ni Ma'am Michelle Lopez sang aton ma-interview. Actually, hindi taman gid ma-deny damo subong kay year end nagahingagaw ta sa isang last banking day which is subong December 29. So damo siya. Pero with regards sa delay to sang mga nahambal, kinatinguhaan ginanamon magwa. Like example, magsulod na siya bi subong, na try na siya namon kung wala man lang siya error, gagawa na siya pagka next day na ang payroll. If like example may mga pending or may mga kulang ang papeles or ang payroll, ka-inform kami na sa mga ilang respective nga mga payroll maker. So mapagwa na namon kung magbalik magwa man na siya dayon. Ma'am, bali ma'am, ano nga instances na ginabalik ninyo ang mga payroll, ma'am? Like example, kung may mga sala sa computation, kulang ang mga DTR, or kulang ang mga other supporting documents, gabalik kami. Kasi syempre, di kami para ma-compute namon siya sa sakto. Amo malang nga siya. Bali ma'am, ano ang diin ayhan ma'am ang error o kung glitch nga ang may mga... Actually, kung late ka magpasulod sang imo nga payroll, ulihi ka man makasweldo like example ang 1 to 15 mo yabi late kung naging pasulod late man siya magwa kahit naga first in first out kami, di bala kung pagpasulod mo may delay ka na late man niya magwa ang sweldo mo. Pero kung example like kung 13 ang kung nagpasulod ka 14, normally magwa na siya pagka next day nasa. Ma'am, pwede mo kami masturyahan, ma'am, ano ang pag-process, ma'am, halin sa empleyado, paadto nga ma-release ang ila sweldo, step by step mga process, ma'am, nga lantaw naton, kung di ingid man nga do nag-delay or ma'am, ano sini ang process ni ma'am? Okay. So, ma-prepare na ang department sang ila payroll, magsulod di sa amon, gina-check namon ang payroll, kung tsakto ang iyang mga documents and everything, kung kompleto, tsakto ang computation. Kung after sina, madiretso na siya sa city treasurer. Si city treasurer, may mga requirements man siya nga iya, mahimo na sila din voucher, kung kompleto na. Then, amo na ang voucher, i-permahan and amo na pagda time nga mapasulod ang sweldo sa ATM. Actually, ang ginatinguaan namon tanan nga magwa na tanan katibalan ta sweldo na mo. So far kagabi damo na kami napagwa sa treasurer's office. So hopefully subong gina naglibot ko. Daw may mga iban pagidman nga mga may nabilin pero gagmay na lang. Nga amo na. So hopefully tani makagwa na siya. Makagwa gina siya karon kag tani maswelduhan sila. Ginatinguan namon. Kay balanta man nga New Year and everything para man na sa pamilya niya. So nag-try man na kami. Ma'am, regarding sa SRI, ma'am, sa mga empleyado, mga regular employees, ma'am, ano sini ang update, ma'am? Naubos na gid man ni sila release, ma'am? Gina paglantaw ko to sa sagwa, do more or less ang payroll is gamay na lang. Ang ara sa amon. So ginaano namon nga magwa siya SRI man na sweldo man na sa jobhar or ano pa nga claims gina-try namon nga magwa na tanan subong kati balaan ko last banking day subong kag ang coordinate man kami sa city treasurer's office mo na ma'am, kumusta ang overtime ninyo sa City Hall diri, ma'am? Until ano oras kamo so far? Kung gabi hasta kami las 8 man na siya kon halin sang sanoto hasta 8 hasta kagabi 8 kami nagagawa gabi. Bombocham, nabatean naton si Miss Michelle Lopez sang City Accountant's Office. Kagintinghoan man naton malabot ang bahin sang City Treasurer's Office. Apang tipagkadto naton didto, na timingan gid nga wala ang ila department head nga si Mr. Hermano Bombocham. Balik-balikan naton inilang taon naton in the day kung kahatag ini siya sang pahayag so far Bombocham. Kaya initially didto sa pagtaas ang tingog ni Kagawad Nava paghambal niya nga do ka incompetent gid sang ukon hindi gid manami ang pagserbisyo sini sa
empleyado sang Iloilo City Hall. Amo ini si Mr. Hermano ang nahambalan ni Kagawad aba nga kadamo na sang napasulod niya bala Bombotsam sa Iloilo City Hall. Tirang taon natin nabuto naton ang bahay niya sini. Kaya initially after sa special session pagid ging palapitan naton siya, gi-approach naton siya, ginantaw kung pwede siya makahatag sa pahayag regarding sa reaction ni Kagawad na ba apang una-una nag-refuse sa siya Bombotsam. Alright. Ini si Bombo Angel Pichelier Tan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Sa radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa pagkahibalo tabi ang sitwasyon nila sa may city government kung kulang-kulang mga ginaproseso sang payroll maker, kung uyaya ang kung kulang ang ginaproseso sa payroll maker nagikan sa mga payroll sang under sa iya ginauyatan, madelay ginang sweldo. Kung uyaya naman ang payroll maker, amo na nga nagadelay ang sweldo, ti dapat pa siguro mayara man sa nagakaigo sini nga kooperasyon no? Kay ti balanta sweldo kinahanglanon ginaya sang mga empleyado, hindi taman pag-ibasol sa isa lang ka tao kay naintindihan taman ng trabaho subong sa tagsa ka mga empleyado. Sino man abing empleyado ang hindi gusto nga maswelduhan? Ti ginahingagaw man sini nila bat sa kadamuon gani at hindi kinamalikawan iya nga kung sano pa bla congested dira ang mga dokumento papiles. Pero titingwaan man kuno sang budget sang ang sa kay Ma'am Michelle Lopez kag eventuality sa bahin sa City Treasurer's Office kay Mr. Jenny Hermano nga marilis na ining nasambit karon niya nga mga sweldo. 5 minutos na nakaligad sa takna sining last 2 ang ibang mga balita kag impormasyon panumbalikan naton sa iban Cinema News and Public Affairs program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agad nga mabuhinan ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert, batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated
limited airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots ang comprehensive reviews in food science and food safety. Bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Hapon sa aton sini nga mga kabombo sa mga promo participants sang 1 to Panalo Promo Part 21 sang Star FM kag Bombo Radio araw-araw balde-baldeng paprepina may kasiyahan pa. Kaupod na naton subong nga hapon isa sa mga daily draw winners naton. First daily draw winner naton subong adlaw sang Huwebes maklaim na sa niya sini nga premyo diri sa Bombo Radio. Aton sini nga winner wala sang liwan. 84 years old na rin sa aton siri nga mga kabombo, pero kita nyo man ang tindog subong ni Tatay Carlos Davila sang Trapiche Oton Iloilo daw, hindi lang sang 84 years old. Tay, mayong hapon sa imo? Mayong hapon. Oh, 84 years old ka na gid man? Oo. Grabe. Anong imo sini nga sekreto nga nakalabuot ka sa 84 years old pero ang tindog mo subong daw 70 tahon pala? Ang sekreto ko ta kanya kalabisan kulang gawa ang pagkaan nga marami, basta makakain na kaadlaw-adlaw. Hindi lang ka mawadaan lang pagkaan nga kamahaw, igmayapon, saan gamay ako makakain ko, mga sekreto ko ta kanya. Wala ta kang papakita kang maraming ang pagkaan. Speaking sang Trapiche Oton, si tatay ni living witness sang naglanding ang mga kano sadto sa may Trapiche Oton para sa liberation of Panay sang World War II. Natandaan mo gito tay? Pwede. Pagdungkat o sa mga kano sa may baybay sa Trapiche? Parara? Oo, pirara? Pabawan, pwede. Okay. Nagaparepos na magtaslilo ka na eh. Oh, grabe Diyan ko pinakdalaan nga ka tindog, wala po ko t-shirt. Lasan to, kitan mo? Ang kano, pwagi ako, nakanakagin eh. Yan, labot niyang imo nga. Okay. Sige, tandaan gini tatay ang unang nga tiyempo. May buhat man ako, ito daw medyo hindi mo mga limtan lang kanabo sa kanimo ang gamay pa. Okay, sige. Kag tibakas gyapon magpasakop sa aton sini nga promo kag nagdaogid sa aton sini nga daily draw. Winners ang 1,000 pesos sini nga papremyo, 500 pesos nga instant cash, kag 500 pesos man nga balor sang gift pack. Tay, isipay kita sa imo sini nga dagaan nga cash prize pila ini? 100 pesos. Ari pa? 100 pesos. Ari pa gid? 100 pesos. Ari pa? 100 pesos. Kag 500 pesos. 500 pesos. Anong plano mo sa 500 pesos, tay? Ay, baka may bapura pa proses eh. Okay, sige. Baka ang bugas ka lugaw-lugaw na si pigado tapan mo. Okay. Magluwasin na sa 500 pesos nga cash. May ara ka pa sang isa ka balde nga orokan. Puno man isang gift pack. 500 pesos man ita na. Kaya namit ng balde, gagamitan na pa mga managab. Okay. 84 years old ka pa nag-off ba? Ate, kumain mo dagan. Sa edad mo subong 84 years.
Ang naman sa kulo kalabanan karon ang mga pan, mga Festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang ati tribe competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makit-an nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig.
Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka, paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Good afternoon sa inyo tanan mga kabomba. Welcome diri sa kahapon lamang program. Webes kita nga edisyon and this is Tita Regine. Kumusta sa mga nagasmal, manayanaya ang mga nawong? That's it. That's the spirit. Welcome diri sa kahapon lamang program. Sa saninga hapon, mag-enjoy na naman kita sa mga beautiful stories, mga very entertaining, kag very interesting na mga istorya. Ginapasalamatan ta ang mga nag-share diri sa ilang mga stories. Kag of course, ikaw, pwede ka man mag-share sa imong mga istorya. Very easy ang himuon. Isulat lang and then i-email